posible nga magauntat na lang sa pagbiyahe ang pila ka grupo sang transport cooperatives matapos ang padayon nga pagtimbuok sang presyo sang gatong kag pagkansela sang fare hike nga igapatuman na kuntani subong nga adlaw bangod nga yara na sa masombra 100,000 ang ila nga pierde. Sa interview sang Bombo Radio kay Raymondo Boyet Parcon, chairman sang Western Visayas Transport Cooperative, iyagin pahayag nga nagayo sila sang 7 pesos nga pagsaka sa pamasahe, apang 2 pesos lang ang naaprubahan kung sa diin mangindako na kuntani nga bulig para sa ila, apang ini amo ang ginsuspende pa. Suno kay Parcon, dismayado gid siya sa nagkalain-lain nga desisyon sang presidente nga nagaapekto gid sa publiko ilabi na sa mga drivers nga nagasalig kuntani nga may igapatuman nga fare hike agod nga makabulig man sa ila. Dugang pa niya, posible gid nga mabuhinan o kung madula na ang mga naga-operate nila nga mga unit kung wala sang fare hike o kung pagnubo sa presyo sang gatong. Dugay kita no kay ti gapreparar na kita ginapasako naton nga sekretarya sa pagpangwa sa mga requirements kag pasa sa LTFRB no, pero nakibot kita daw taas ang dugo naton dugo man sa pagkabalo naton no nga ini last minute dati before nag-pronounce sa tani atong presidente no nga hindi madayon in pasakaay ang fare hike nato no tani may ara sa gin-propose sa aton nga hindi nato pag-implement ini nga fare hike nato, pero may ara ako nga i-proposal nga mabulig sa mga transport sector no. Adi sobra 100,000 adi ang perdi namon, hindi namon na pangitaon.